ka mga Ilonggo nga pamatanon ang nagdala sang kadungganan sa syudad sang Iloilo nga ginpasidunggan sang alkalde. Isa na diri amo si Kenneth Chan, 23 anyos, kang nagtapos sang iya pagtuon sa Mapua University. Tuman ang pagpasalamat ni Chan sa alkalde bilang isa sa mga uswag scholar sang lokal nga panguluhan. Nakabuli gid ini sa iya pagtuon sa kolehiyo. Si Chan ang nangin rank 3 sa natapos nga Electronics Technician Board Examination. Magluwas diri siya man ang nangin rank 3 sa natapos nga Electronics Engineering Board Examination sa nakaligad nga bulan sang Oktubre. Sinila nga aga personal nga ginbato ni Chan ang cash incentive kag special citation sa paghatag sa kadungganan sa syudad sang Iloilo. Luyag man ni Chan nga magserbe nga inspirasyon ang iya nga istorya kag kadalagan sa kabuhi. As uswag scholar ni Mayor Treñas, then congressman siya, though gusto ko gid bala nga mahatag maging pride man sa Iloilo City kag as a way of saying thank you to Mayor Treñas. Isa man sa makabig nga Ilonggo Pride amo si Ivan John Pamplona Romero nga nagtapos ng iya pagtuon sa Central Philippine University. Si Romero ang nanging rank 2 top-notcher sa natapos nga Chemical Technician Board Examination. Ginpakigbahin man ni Romero ang iya nangin preparasyon. Sunod sa iya, nangin challenging ini, apang nalampuwasan niya ini bangod sa bulig kag suporta gikan sa iya mga propesor kag pamilya. Si Romero ang nakabaton man sang sertipiko kag 20,000 pesos gikan sa lokal nga panguluhan. So, ang pag-prepare sa board exam, especially during this pandemic, was really hard. Kay una-una, nag-adapt kami sa online na system for review. And then, early this year, we went to Los Baños, Laguna to prepare for the board exam. So, damo ang mga protocols nga dapat sundon, especially while having physical classes dito. Malipayon man nga ginpakigbahin ni Renan Panes Bilan, rank 3 sa natapos nga Chemical Technician Board Examination nga ang ini nga pasidungog ang simbolo sang ila paghimakas kag sakripisyo sa pag-eskwela. Bilang isa ka top-notcher, isa gid nga mahatag mo kadungganan sa imong alma mater, especially ang Central Philippine University. So first and foremost, thankful gid ako sa Central Philippine University, sa amon faculty and staff, which is nga kung wala sila, hindi man naman malabot ang mga bagay, ang pagiging top-notcher nga ni Subong. Kag thankful man ako sa tanan nga nagbulig sa amon. Para naman kay Talitha Chariz Marina Rido, rank 8 sa natapos nga Social Worker Licensure Examination, naghatag inisang mensahe para sa iban pa nga estudyante nga magakuha sang Professional Licensure Examination. So, ang akon nga message sa fellow ko nga, hindi nagali fellow kay graduate na ko, sa mga students right now who are undergoing some struggles man sa ila studies and those who are reviewing for the upcoming board exams. Sometimes it feels like impossible siya nga makapasar kita. It feels like such a big mountain nga i-climb na to, no? Pero encourage you all to just keep the faith and to just keep pushing on and keep studying. Give yourself a break man kung kapoy na, hindi pagpiliton gid. You give yourself the space nga ma-discover gid kung ang passion ninyo and just keep on pushing. Nagpabutyag man sang pagpasalamat ang propesor sang Central Philippine University nga si Doktora Ana May Zerudo, Acting Director Quality Assurance Center sang Bulutuan. Nagpasalig ang mga manunudlo sang Central Philippine University nga padayon ang ila paghatag sang kalidad nga serbisyo kag edukasyon sa Ilonggo nga pamatanon. Proud ang alkalde sa pagkilala sa mga maalam nga pamatanon nga nagdala sang kadungganan sa syudad sang Iloilo sa patag sang edukasyon. Ini ang nagapakita lang nga wala sang imposible kung ikaw nagahimakas sa kabuhi. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Duha ka mga dalagko nga mga proyekto sa syudad sang Iloilo ang pagatukuron sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas.
Tanan nini, bangod sa mabakod nga kooperasyon sa pampubliko kag pribado nga sektor sa syudad sang Iloilo, rason sang padayon sa pag-uswag sang syudad. Kaupod ni Mayor Janet Reña sa mga tiglawas, gikan sa Panay Electric Energy Development Corporation, Panay Power Corporation, kag Global Business Power, ginpatigayon ang groundbreaking ceremony para sa Green Butterfly Garden kag Blue Koi Pond sa distrito sang La Paz. Ang Butterfly Garden kag Blue Koi Lagoon ang ginakabig legacy projects ng GBP. Ganit dako ang pagpasalamat sa alkalde bangod sa ginapananaw panibago naman nga destinasyon kung matukod na ang proyekto. Para sa tiayon sa alkalde nga si Mrs. Rosalie Treñas, hindi lamang pagpatahom sa syudad ang nasamit nga mga proyekto, kundi maprotehiran man ang palibot. Nahibaluan, isa si Mrs. Treñas sa mga nagatibong sang beautification project para sa syudad sa Iloilo kag aktibo gid nga nagabulig. 15 milyones pesos ang balor sa proyekto nga ginalauman magapadayon sa pag-uswag pa sang syudad. Sa Piakabahin, ginhiwat naman ang groundbreaking subong adlaw sa isa naman ka eye care building o kan Iloilo City Action and Response Command Center sa Ungka, Haro. Kabay ni isang Wheels program ni Mayor Janet Reñas. Sa tinutuyo, mapahamtangan sang maayo nga talatapan ang City Risk Reduction and Management Office o kon CDRMO, Public Safety and Transportation Management Office o kon PSCMO kag mga fire stations. Ginalauman, mas mapahapos ang pagresponde sa anuman nga mga emerhensya kung mayara sang maayo nga lokasyon ang talatapan sa mga first responders. Magluwas sa Ungka, mayara man sang eye care building ang syudad sang Iloilo sa Kalumpang, Nabitasan, Balantang, Iloilo Business Center kag Mega World area.